Mga puso, seguridad sa pungsod Taiwan posible mabutang sa alang-alang sa nagapadayon niya tensyon sa tunga sini kag sa pungsod China. Ilonggo seafarer kag Ilonggo students sa Taiwan ginpakigbahin ang ila kahimtangan subong. Ini gitutukan ni John Sala. Sa piyak sang hugot kapag pamatok sang pungsod China nagbisita gid sa Taiwan si US House Speaker Nancy Pelosi agod makigsapol sa gobyerno sini natuhoy sa pagpasangkad sang ekonomiya. Wala gin kalipay sang China ang ila ginakabig pagbaliwala sang Estados Unidos sa ilang one China policy sa Taiwan. Gani pila ka oras matapos ang pagbisita ni Pelosi, ginsulod sang 27 ka mga warplanes ang Chinang Air Defense Zone sang Taiwan. Apang wala man nagpapirdi ang Taiwan kag gilayon man niya gintabog ang mga nasambit nga warplanes. Bangod sa padayon niya nag-iinit ka tensyon, posible nga mabutang sa alang-alang ang seguridad sa mga tawo sa lugar. Lakip na ang pila ka mga Pilipino nga didto sa Taiwan. Isang seafarer nga si Paul sa mga nagakabalaka para sa iya seguridad. Sa perspective sang merchant marine vessels pareho sa amon, it's still business as usual and kinahanglan gihapon maglayag despite sa mga incidents. Most recently, ang tension between China, Taiwan and US sa pagbisita sang US top diplomat sa Taiwan. But we need to help keep the economy running gihapon kay we are the lifeblood of the world trade. Natuon subong ayarang ila ruta sa Taiwan Strait. Madamo na sa mga Navy vessels suno kay Paul gikan sa duwa ka pungsod ang nagalibot sa kalalawran. Gani nagaaligbat man sila kag nagamonitor sa mga balita. Isa ka tuig naman nga nagapuyo sa Taipei, Taiwan ang manunudlo nga si Jason nga tumandok sang Arevalo, Iloilo City. Yara ini sa Taiwan bangod sa iya pagkuha sang doctorate degree sini. Suno sa iya hindi madula ang magkabalaka. Ilabi na nga pangayaw lang ini sa lugar. Apang sa karon matawhay kag malinong pakuno ang ila komunidad. I still feel safe, and as far as the Office of International Affairs is concerned, amo na siyang opisina nga naga-take in charge sa mga international students dire. Wala man sila mandate man or instructions about these things. So far, ang mamba ko, life is still normal as we talk here in Taiwan. Dugang pa ni Jason kung ang mga abyan sini nga Taiwanese ang pamakuton na anad na kuno sila sa masami pamahog sa mga Chino. So actually may kulba, aragid ang kulba, no? Pero mas nagaka-lessen ang kulba when I talk with the Taiwanese people, no, about their life here, no, kag about nga amo na gani bado gakampante man sila nga hindi na siya madayon puro na threat kay kuno if China will declare war against Taiwan, it's like declaring war against the world. Do man na ila pagpati, so hindi na ko na madayon. Ang United Nations kaupod ng pila ka mga pungsod lakip ng Pilipinas ginakilala ang One China policy. Sa diin nakasaad nga may isa lang ka gobyerno ang China. Bango sini, wala sang diplomatic relationship ang Taiwan sa Pilipinas, butang nga wala sang embahada ang Pilipinas didto. Sa karon hugot ang pangamuyo sa mga Pilipino sa Taiwan nga kuntani hindi magsigi pa ang tensyon sa tunga sang duha ka pungsod agud malikawan ang mas dako pagid nga gamo. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala, Buana, Western Visayas.